Kaag sa good vibes! ...2023 ka mga magkahagugma dungan naging pakasal sa record-breaking nga mass wedding sa Bacolod City sang Sabado. Tatlo sa ila nagdaong santig tunga sa milyon ka pesos. Isa diri ang magkahagugma nga nagubaan sa puloy-an bangod sa bagyo nga Odette. May report si Nico Delfin. Ang 79 anyos nga si Maximo Matakil kag ang iya nga bride nga si Lola Patricia, 72 anyos sa barangay 22, ang oldest couple nga nakahingagaw pakasal sa record-breaking mass wedding sang Bacolod nga gintambungan sang linibo nga mga tumalanaw sa Bacolod City Government Center. I now pronounce you husband and wives. Congratulations, you are now officially husband and wives this year 2023. You may now kiss your bride. Kabahin sila sang 2023 ka mga ginkasal kundi nangin principal sponsor si First Lady Liza Marcos. What's important is that you have quality time together. Second lesson is take care of each other. You should be your spouse's biggest supporter and ardent advocate. The real saying is happy spouse, happy house. So as much as possible, tigilan na natin yung pagtatampo. Let's try to make our home a happy haven. Magluwa sa panugyan sang First Lady. May paraffle man siya upod sanday Mayor Albi Benitez kag Congressman Greg Gasataya sang kapin 2 million pesos nga padya para sa mga bagong kasal. 5 ka mga newlywed ang nagdaog sang tig 100,000 pesos kag 3 naman ang nangin madinalagon sang 500,000 pesos. Nalakip sa mga mapalaron sanday Jofel kag Fe Galvez sang Barangay Singkang Airport. Nagatrabaho sa karinderya si Jofel kag nagabaligya man sa merkado ang iya misis nga si Fe. Kabalo nga ang ginatag ito sa ako nga form para sa amo to pakasal. Sa mas wedding nakibot lang gid ko ti ginano namon nga pakasal kami. 13 na katuig sila nga nag-oopdanay kag may duwa sila ka mga kabataan. Istorya ni Jofel, naguba ang ilagin patindog sa nga balay sa Banwa sing Inubaan tugas ang Bagyo Odette. Gani nagdesisyon siya nga sa Bacolod na magpuyo. Wala man siya magdumdum nga sa iya sorpresa nga kasal sa misis, may sorpresa man ang syudad para sa ila. Hindi mo ma-explain ng kalipay. Pabuligan ko ng mga pigado. Plano karon sa mag-asawa nga mapakayo ang hayob-hayob nga ila ginatiniran sa Barangay Singkang Airport. Madami nga salamat sa kay Mayor sa pakasal niya pre kay Mr. President na dako kanya bulig ang natag niya sa amon nga May napili man nga best dress couple kag mga nagdalaog sang appliances sa paraffle nga naghatag kakunyag sa okasyon. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.